The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa mga salmo, sa Salmo 119. Kag akon pagabasahon ang versikulo 114. Ang pulong sa Dios nagpayag sa aton mga Salmo 119, versikulo 114, ikaw ang akon palanaguan, kag akon taming. Nagalaom ako sa imo pulong. Yan sa kalantahon nga bag-ugid lamang naton nga ginpamatian. Ano bala ang ginalauman nimo sa sini nga kalibutan? Ang manggad nga yara sa imo, ang mga pinalangga nimo nga nagapalibot sa imo, ukon sa aton gid nga manuluwas nga amo si Ginoong Jesucristo. Ang iniya kalantahon katahom sa iya nga pagpangat diri sa aton. Napasad ang iya nga paglaom wala na sa iban pa kun indi sa hamili nga dugo ni Kristo Isus kag ang iya nga pagkamatarong. Anong silingon sini? Yara ang iya nga paglaom sa kaluwasan nga ginbugay sang Ginoo sa iya. Wala na kita sa iban pa nga lauman pa kun indi ang Kristo nga naghatag sa aton sang kaluwasan. Kay siya nga naghatag sa imo kag sa akon sang dako nga kaluwasan. Siya man ang magapadayon sang sini nga kaluwasan. Kag subong man siya man ang magahimpit sang sini nga kaluwasan. Kag tungod sini makapasalamat kita kay nga man wala kita sa ikasarang nga maangkon kag subong man mapadayon kag mahimpit naton ang ini nga kaluwasan. Iya ini tanan-tanan sa aton Ginoo. Amo ini nga ang aton giliya nga kabuhi Kristohanon, kabuhi sang pagtuo, a life of faith. Kay nga aman nagadepende kita, nagasalig kita sa aton nga Ginoo. Nga tumano niya ang anuman nga butang nga ginsaad niya sa imo kag sa akon ayon sa kaluwasan nga ginhatag niya sa aton. My hope is built on nothing less. On Christ, the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Kabaypayad to kalantahon magpadayon sa pagbugay sa imo kag sa akon nga aton pagid nga makilala ang aton Ginoo sa Kristo bilang aton Ginoo kag manuluwas ang aton niya nga mga kabuhi. Na magaparahin kita diri sa pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo, walking courageously in a world of chaos. Paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga tamaan kagamo, wala sing kapaturan kag wala sing kahusayan. Ang hambal sang Biblia sa aton kag amo ini ang aton nga ginatun-an. We need to be confident. Dapat mangin maisog kita kag magsalig kita sa kasino sa aton Ginoong Jesucristo. Ti amo ining katahom sang kalantahon nga aton nga pamatian bag-o gid lamang, no? Kay ang aton niya nga paglaom wala na napasad sa kay sino o kung sa ano kung hindi sa kay Kristo Jesus. Bisan pa ang aton nga passage of the day, Psalm 119 verse 114, Thou art my hiding place and my shield. I hope in thy word. No, ining pulong bala nga hope katahom sang sininga pulong, no? Kag may dictionary ako bala nga ginlantawan, no? Sang sininga pulong kag katahom sang definition sang pulong gali nga hope, no? Hope is the desire, handom, no? For something good to happen, combined with a belief or confident expectation that it is
possible. So kung magambal ka tagali isang pulo nga hope, paglaom, amo inigiling aton nga handom, nga sa unhan, ini nga butang nga aton nga ginalauman, matabo gid, kag ini nga butang, may kaayuhan o kung maayo gid. Kag subong man, nga may ara kita, nga pagsalig, nga posible gid niya, nga matabo sa aton nga kabuhi. Amo ini ang ginatawag naton hope. Pero kung padaluman naton ini, makita yan naton nga labaw pagidira ang ginatawag naton biblical hope. Sa ginambal naton, ang ini nga manugsalmo, nagambal siya, I hope in thy word. Nagasalig siya sa pulong sang aton niya Diyos. Nadumdumo nato no, nga sang una nga panahon, hindi pa amo ini ang Biblia nga ginakaptan naton, ang Biblia nila sang una nga panahon. Ang pulong sang Diyos sa panahon sang manugsalmo, hindi pareho sa aton. Aton yung may Old Testament kag may New Testament kita. Ang ini nga manugsalmo, wala pa sila New Testament. Kag hindi pa kumpletong ilang Old Testament. So nung silingon sini, ining pulong ginhambal sa sini nga manugsalmo, amo ining mga pulong nga iya nga nabasahan, kag subong man na pamatian, kag iya nga natun-an. Amo ini ang makita naton kag masapuan naton sa sining dinalan sang kasulatan. Kag dugang pagidri, ari ya ang meaning sang ginatawag naton biblical hope. Hope is not merely wishful thinking. Inang ginalaom-laoman mo lang bala, no? But rather a confident, secure, and established certainty in a promise. Nauliwaton ako na, amo ini ang ginatawag naton biblical hope. Kag ang ginambal diri sa aton, it is not merely wishful thinking, but rather a confident, may pagsalig. Kag dala mga mo sina, isa sa gali ka sigurado, secure, kag subong man malig-on, established certainty in a promise. So una gid sa tanan, ang ginatawag naton paglaom nga makita yan naton sa pulong sa Dios. Kag amo ini ang dapat nga klase sa paglaom nga ipakita naton sa aton nga Ginoo kag sa iya pulong. Una gid, ini nga paglaom napasad ini sa naghatag sang promesa. Now naibaluan naton nga ang kasiguruhan sang promesa yara sa nagpromesa. Kay may mga promesa nga kung aton niya nga usasaon gid, wala gali sing kahulugan. Nagahambal lang sila sang promesa pero wala gid sila sing handom nga ila ina nga tumanon ang ina nga promesa nga ginhambal nila. Ba masubo ang kaisa nga gakatabo gid ina sa aton nga mga politiko. Sa tion nga mag-eleksyon kadamo sang mga promesa nga ginhambal. Pagkatapos na anong ihambal? Lawg-lahog ko lang to. Ato yati, kung may pundo, ti ihahatag ko na sa inyo. Bukon wala, ti pasensyanay lang ta. Kag masubo pag di ko isa may ara pagid nga amo sini. Nagambal ko sa tuhaw, nagpromisa ko haw, daw wala man. Ti ina, kung aton nga lang taon, hindi amo ina iya magpromesa ang aton nga Ginoo. Ang aton nga Dios sa tion nga magpromesa siya sa iya bala ni pulong, hindi siya makasarang sa pagbinutig. Kati himpit siya. Upod ina sa iya nga pagkabalaan. Upod ina sa iya nga pagka-Diyos. Kagdugang pa kung aton gali iya nga lantawon, naibaluan naton nga ang promesa sang Ginoo nga ginhatag sa imo kag sa akon, may dako gid ina nga kaayuhan. So, kung magambal kita gali, hope. Una gid, nakaibalo kita
kung ano ang aton ginasaligan. Kag naibuluan naton niya sa Biblia, magambal kita biblical hope, nagalaom kita sa promesa sang Dios. Hindi lang niya aton niya ginalaom, kundi nga ang aton niya paglaom na pasad sa ginhambal nga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang Dios. Kaya man kung kaisa may mga panguna-una kita na mga tawo kag nagalaom kita nga matabo kung kaisa ginapangamuyo tapa sa Dios. Pero sang ulihin na i-realisar naton nga hindi gali amo kay ang aton niya pangamuyo mismo batok sa tinutuyo kag plano kag subong man saad sang Dios. So paano niya ina ihatag sa imo o kung ihatag sa akon ang isa ka butang nga hindi makatag kaayuhan sa imo kag hindi makahatag kaayuhan sa akon kag batok sa iya kinaiya o kung sa iya nga kinugali. Amo ina akon ato nga lanton sa Biblia kung magambal kita sang hope. Amo ini ang pagsalig naton sa promesa sang Dios. Hindi ni pagsalig sa aton kaugalingon, hindi ini pagsalig sa aton kinaagman, hindi ini pagsalig sa aton niya nga panguna-una, kundi pagsalig sa saad sang Dios. That is biblical hope. Ang mga nga lang taon na ito diri, ang ini nga managsalmo, diin siya nagasalig, diin siya nagalaom sa pulong sang aton nga Dios. Sa promesa sang aton nga Ginoo, I hope in thy word. Pero lang taon naton anay no para mas ma-appreciate naton na ang inibalang dinalan sang kasulatan. Isa diri kabutang nga makita naton nga ginhambal niya ini sa tunga sang mga butang nga iya nga na-experiensyan. Nagambal di siya anay. Thou art my hiding place and my shield. Ginoo, ikaw ang akon palanaguan kag akon taming. Ano ini ang sitwasyon sang sini nga tawo nga nagapanago siya nga kinanglanon niya magamit sang taming. Isa kabutang diri nga makita naton sa sining dinalan sa kasulatan, amo nga ginalarawan siya nga do katulad siya sang isa katawo nga ginalagas sang iya nga kaaway. Ginahingabot siya kag hindi siya makapanago sa iya nga balay kay naibaluan sang iya nga kaaway kundiin siya nagaistar. Hindi man siya makapanago sa iya nga mga abyan kay kilala man sang iya nga mga kaaway nga nagalaga sa iya ang iya nga mga abyan. Ti ano ang natabo sa sini nga tao diri? Nagdalagan siya sa isa ka duog nga ligwin nga para sa iya hindi siya makita kag digto siya nagpanago. Ayan, isa ini ka kuiba o kung isa ini ka bukid nga sa diindra siya nagpanago. So amo ini ang iya nga sitwasyon diri kag sa iya nga pagpanago may kaligunan siya, may pagsalig siya nga tungod sang sini nga duog nga sa diindra siya nagapanago may ara siya pagsalig nga hindi siya makita kag madakpan sang iya nga mga kaaway nga nagalagas sa iya. Amo ini ang pulong nga gingamit diri sang Biblia sa aton, hiding place. Amo ini ang aton nga Dios sa aton kabuhi. Kag di lamang nga masina nagamit sa sampulong nga taming. No ano ining taming? Shield. Sa isa ka soldado may duwa siya kasahi sang ginatog naton hinganiban, weapon nga ginagamit. Ang ginatog naton offensive weapon, amo ina ang iya ginagamit agod nga atakihon niya ang iya nga kaaway. Kag may ara siya ginatog naton defensive weapon,
Amo iniya ang iyang ginagamit agod nga maamligan niya ang iya kaugalingon gikan sa pag-atake sang iya nga kaaway. Kag masami ang ginatawag naton offensive weapon. Amo ang espada. Amo na masami ang ginagamit nila sa pag-atake. Walay sa payan yung kaisati, ginagamit man ina nga defensive. Pero usually, that is an offensive weapon. What about the shield? The shield is considered as primarily a defensive weapon. Sa tiun nga atakihon sila ang ila nga taming. Amo ini ang ila ginagamit agod maproteksyonan ang ila nga kaugalingon. Amo ni sa mga Roman soldiers, taman ka importante ang taming. Kaysa tion nga panon sila o kon labon sila sang espada sang ila nga kaaway, amo ni ang ila ginagamit agod nga matakpan nila ang ina nga ayan baslay o kon ang ina nga pana o kon ang ina nga espada agod nga hindi sila maigo. So masami ginapatunga nila ang ila nga taming sa ila kaugalingon kag sa ila nga kaaway. Amo ning ginagamit nila agod nga hindi sila maigo sang ila nga kaaway. Amo ina nga importante gid ang ini nga duwa ka mga hingaliban nila. Kag para sa ila, maayo pa nga madula nimo sa patag-awayan ang imo nga helmet. Hindi lang ang imo nga espada kag ang imo nga taming. Kaya nga man, tamaan ka importante para sa ila ang ina nga duwa ka mga hinganiban. Amoy na gani nga may mga articles ko nabasahan parte sa mga Spartans, no, mga soldado sang Sparta, city of Sparta. Kag sa tion gali kunong upod sila sa patag-awayan sa ila nga pagwa sa ila nga balay. Ang ila nga iloy may ginapamilinbilin sa ila. Kag amo ini ang ginahambal sang ila nga iloy. Anak ko, balik ikaw. Either nga ikaw nagadala sang imo nga taming o kon ang imo nga taming magadala sa imo. Basta balik ikaw sa akon. Di ina kon lang taon na to, ano ba't silingon sina? Buhi ka man o kon patay, balik gid ikaw sa akon. Buhi ikaw ka ikaw nagadala sa imo taming. Pero kon ara, ikaw sa sulod sa imo taming, ang taming nimo amo ang nagadala sa imo, pabalik sa akon. But sila sina, patay ikaw, basta importante, balik ikaw sa akon. Ti amo ini ka importante ang taming. Kagyari kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo ang aton nga Diyos. Amo gali ang aton nga palanaguan kag kaming. Diri kun aton nga usisaon. Anong bot silingon sini? Nagapanago siya kay ginalagas siya. Nagapanaming siya kay ginaatake siya. So ang paglaragway diri sang pulong sa Ginoo nga hindi maayo ang iya sitwasyon, ang iya kabuhi nabutang sa alang-alang. Pero ang aton nga Dios amo ang iya nga palanaguan nga sa diin makalikaw siya sa iya nga kaaway. Kag ang aton nga Dios iya nga taming nga sa diin makaamlig sa iya batok sa iya nga mga kaaway. Katahom sina sa aton gili kabuhi amo man sini. Hindi lang pirmi nga hayahay, may mga tinion gid nga atakihon kita sa mga pagtilaw, mga kabudlayan, mga pagpangangkat. Kung sa bagay kung isa ang kabuganaan gapang atake man, kay ginatilawan niya ang aton ni pagsalig sa kabuganaan naton ukon sa Dios nga nagpabugana sa aton.
Ang kalipay kon kaisa, pagtilaw na sa imo kag sa akon. Kung paano naton atubangon ang inaakalipay, kag kung paano naton pasidunggan ang Dios sa kalipay nga imo kag akon nga nabaton. Kung bala kilalahon naton nga halin na sa Dios o kung kilalahon ta nga nagikan na sa aton nga pagpaningwa. Di na mga pagtilaw na tanan-tanan nga butang nga kung aton gili nga lang taon sa aton nga kabuhi madamo sa mga pagtilaw dira. Kag sa tunga sang sina nga mga butang makapanago kita sa aton Dios. Makapanaming kita batok sa sina nga mga pangataki paagi sa aton nga Dios. Kag sa tunga sina nagambal ang ini nga manugsalmo. Kagatahom sa ginambal niya sa aton diri. Nagalaom ako sa imo pulong. Anong but silingon sina? Nakilala niya ang Diyos bilang iya pala naguan. Nakilala niya ang iya nga Diyos bilang iya nga taming. Kag nagalaom siya nga samtang nagapanago siya, samtang nagapanaming siya. Ang Diyos magahimpit sang iya tinutuyo nga magaluwas sa iya. Kag magatipig kag magaamlig sa iya, magahimuno sa iya makinahanglan, magalig-on sa iya pagtuo. Kag subong man magahatag sing kaisog sa iya sa pag-atubang niya sa nagaglalain nga mga pagpangataki sa iya nga kabuhi. Amo ina ang ginatawag naton paglaom nga ginambal sa Biblia sa aton. That's why kung aton niya o sasaon sa pulong sa Dios, masapuan naton nga ang ini nga paglaom napasad gid iniya sa aton nga Dios. Kung wala mo makilala si Kristo, anong lauman mo sa iya? Kag kung nakilala mo si Kristo bilang imo nga manluluwas, dapat basahon mong iablan niya pulong. Kay dra napasad ang iya nga mga saad. Kag amo ina ang imo nga saligan. Dra ikaw laom, dra ikaw tuo. Kay kung lang taon nato niya sa Biblia, biblical hope is not merely wishful thinking. It is based upon the promises of our Lord Jesus. Sa madason niya pagtuon naton sa pulong sa ginulang taon naton ang paglaom ni Job. Kay diri naton makita nga ang ini nga paglaom ginakabig naton Biblianhon nga paglaom. Kay una sa tanan nakilala niya ang Dios, kag nibaluan niya ang saad sa Dios, kag tungod sini makasarang sa paglaom, pagtuo, pagsalig nga tumanon sa Ginoo ang ini nga mabutang sa iya nga kabuhi. Sa madason naman niya broadcast, ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.